Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Mayong hapon naman sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, kag-welcome sa aton pagpangalagad sa Miyerkules nga edisyon sa nga This Is My Life. Siyempre, pet sa 8 na sa bulan sang Hulyo, tuig 2020. Aton man pagpangamusta sa inyo tanan, nagalaong si Tita Wilma nga nakapanyaga na kamo samtang nagaupod ang inyong mga palamatinan sa aton programa sa sininga hapon. Lingawon neton kamo opdanay kita tubtubtak na stress. Siyempre, para man sa aton matahom nga lilentunon sa sininga hapon, ang aton man pagabasahon nga sulat via messenger na uso na gid sila ya na taga-Gimaras, no? Taga-Gimaras ang aton sanitag padala sa niya istorya na spoiled sa mga. Pero ato siya sa iban nga pungsod nagatrabaho na pagi sa aton na programa This Is My Life nga ginaupdan man niya tag sa kahapon, nainganyo man siya sa pagpadala sang iya sini inagihan sa kabuki. Malipot lang pero para kay Tita Wilma kabay makatandog man sa balatyagon kag makahatag kasanagan sa aton sa libang nga kabataan. Babae nga atong letter sender sa karon nga hapon ha. Ganit sa sino man sa inyo nga gusto mag-share sa inyong mga inagihan sa kabuhi, eksperyensya ninyo nga nakahatag sa inyo sang leksyon o kon inspirasyon man nga pwede magamit bilang palahinandigan sang iban naton nga mga kauturan nga nagaupod sa kahapon diri sa This Is My Life, go lang. Upod sa inyo mga greetings, pwede man ha. Pagi sa aton sa ni Facebook account kay ti istorya niya sa inyo kabuhi, stitawi lang gin makabasa ha. Kag kung may ginapangabay ka mo, ginaproteksyonan man ni Tito Wilma, di ba? Okay? Yes, pwede ken. Search nyo lang sa inyo Facebook account, ang aton sa ni personal nga account mine, Wilma Antopina Sugaton. May send message dira, click nyo lang. Pwede nyo na dira mapadala na ma-share ninyo ina. Si Tito Wilma lang ginaiya ang makabasa. Kag magluwas man sina sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati, especially sa aton mga senior citizen naghambal ti Tito Wilma, ari lang kami sa radio, hindi man tanan. Kay may mga senior citizen kita nga mahilig man mag-tiktak-tiktak sang ilang mga cellphone, kay gusto man magupod sa trending sa karon. Nagapatudlo sa ilang mga apo, sa ilang mga kabataan. Ti kanami lang, di ba? So updanay man kita via Facebook, kaya di ba? Kay reti may Facebook Live kita, search niyo lang dira ang Action Radio Bacolod. Pagwa da Action Radio Bacolod, scroll down mo lang, may videos, may ara dira, may pula dira, live. Click nyo, updanay gihapon kita. Kag dira man ninyo magkita nga iton mga updated nga mga balita na nagakatabo diri sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa palibot sang aton pungsod Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Ay ra man nga iton sa ni website na pwede ka mo dira maka login at www or www.actionradiobacolod.com.ph. May transistor radio dira sa atong sini website. Makita mong picture sa transistor radio. May radio na sa atong mga seniors. I-click nyo lang na mabatian nyo si Tita Wilma bisan magpiyong-piyong ang imo mata, updanay kita gihapon. Sa YouTube pwede man makita ninyo kag makaupdanan man kita sa YouTube. Search nyo lang sa YouTube ang Action Radio Bacolod, This Is My Life. Yes. Duwa na dang gagwa. Action Radio Bacolod, This Is My Life. Ang aton drama portion. Kay may drama kita, sa kasaysayan na relasyon. Kag ang aton man entertainment program nga This Is My Life upod kay Tita Wilma. Kag ti ano kita sini, kamusta ka mo dira? Hindi na kita sini makapanghakroy, gamay na lang ang panghayhay kag kumod-kumod, pero padayon kita sa pag suporta sa mga pagsulundan nga
patuman sa aton gobyerno, ang mga health protocols, di ba? Ang pagsuksok gid sang face mask, tabunan halin sa ilong, pakadto sa sagang, hindi lang ang baba or ang sagang lang ang nagasuksok sang face mask. Siyempre, kunara sagwa, ara na gina sa pansarta, ikaw na lang ang maghimo nga magdistansya sa mga tao sa palibot mo. Amoy ng social or physical distancing. Paghugas ng kamot, balon gid alcohol, kinahanglan gid. Pagpauli sa balay, ano gani? Diretso sa banyo, paligo. Kung daw okay na pwede, half bath na. Kag pulo-pulo ng ulo, at pagkatapos release, pahuway. Ang imod, ang inuba, pwede mo malabhan. Kung di mo malabhan, butang lang danis, labador, butang to, basta sagwa lang sa iyong balay. Boom, nga mga anak mo, But still, ari kita sa Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa Extended Modified General Community Quarantine. Magkabatyag na gid man sang kumbaga bala, kaluag-luag, or in other words, halug-halug na. No? Amat-amat nga nagahalug ang aton paghulag, pero padayon man ang pagsaka sang numero sang mga infected neton nga mga kauturan sang coronavirus. Pero as far as we know, di ba, sa mga LSI, locally stranded individual, OFWs, na amulan ng aton panilagan kag bantayan sa mga concern, ang mga pamilya, buligan naton sila, suportahan naton sila, nga maging safe sila. Mga anak, padayunon gid naton ina. Hindi gid kita iya maguntat kay kung lang tawin naton, hala titawi ang nagdugang nga daan, di ba? Ang nagdugang sa kaso sang COVID-19 diriya sa iton sa pungsod Pilipinas, after 24 hours is 1,000 pila tutawe? 1,540. Ti pila ng total ta? 47,873. Sobra na 1,000 ang napatay tungod sa COVID-19 diri sa iton pungsod Pilipinas. Pila? 1,309. Diri sa iton sa Negros Occidental, 118 ang confirmed cases. Pasalamat kita sa mga nag-alayo nga nagalabot na sa 26, di ba? Kag diri sa iton sa Bacolod, pasalamat man kita duwa na kaadlaw, no? Thank you, good Lord. Thank you, gid, sa amat-amat nga pagpabatyag mo sa amon kag sa pagsabat sang amon adlaw-adlaw man nga pagpangamuyo sa imo. Nga kami ubayan mo, kami proteksyonan mo against COVID-19. Duhay na kaadlaw, wala kita sang nag-positive diri sa Metro Bacolod, kabay pa nga magsigi-sigi pagin. Tito Wilma mo na siling nila, bala. Nalipay, abi ninyo kung sino nalipay, di mga ano ay ho, ang mga barbershops, ang mga salons, ti maka-operate na gid sila yung pila na ganit itawi ang under sa MGCQ. Kaya nga, pwede na sila ka-hair treatment services, pwede na ka-nail care or manicure, pedicure, facial, ang mga basic facial care, ang pagpa-makeup, ang eyebrow threading, inang ginapa-thread na kurtihan ang mga kilay, may ara pagid gani eyelash extension, may ara na gali. Ang imo nga pilik mata bala, no? Ang imo pilik mata or imo amimilok, pwede ma-extend, may ara pagid na ba nga mga anak mo. Ang facial massage, pwede na. Ang nagapa-wax na, waxing, threading, shaving, foot spa, kag hand spa. Wow. Kadamo na sa mga serbisyo nga pwede na sa mga lugar iya nga ara sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Pero may ginklaro, gihapon din itong presidential spokesperson, si Harry Roque, nga ipatuman ang amuya nga mga serbisyo sa idalom man sang tama kay stricto nga protocol. Pareho sang hand sanitation, syempre, face mask or face shield. Nakita nyo na face shield, though, natakulin siya doon may eyeglass, dira, no? Okay man na siya, tapos nakagwantis, syempre, ang mga ara, dira, kinanglan nakagwantis sila. Pagkatapos sina Tita Wilma, ano pagyan, ang ila mga kagamitan kinanglan na sterilized man. Diba? Oo,
Kung operating capacity naman, ang hambalan sa idalom sa GCQ, 30% operating capacity sa barbershop kag salons. Pero sa acton nga under kita sa MGCQ, 50% until July 15. Pero umpisa iya July 16 ang operating capacity sa mga lugar nga ara sa idalom sa GCQ mangin 50%, yes. Samtang, hindi naman sa aton, kaya under MGCQ kita, mangin 75% na, starting July 16. Dito kanami naman pamatian. Pero sa nasiling na naton, hay mga anak, padayunon ta. Ang paghatag proteksyon sa aton kaugalingon. Kaon man tahas ang mga pagkaon nga mga masustansya. Speaking of pagkaon nga masustansya, dumduma na lang tawi kay anong sundaan nyo da panyaga man, paamo kay na bala. Ari lang gido kay hambal bala sang mga researcher mo sang University of the Philippines, ining research group nga OCTA sang UP. May posibilidad nga magalabot suno sa ila. Sa 100,000 ang cases ng COVID-19 sa Pilipinas sa last day sa bulan sang Agosto. Suno man sa research group nga ini, no, paagi kay Professor Dr. Guido David, ang paandam niya, kung hindi pagbag-uhon sang aton gobyerno, ang sistema sini kag pamaagi nga ginahimo para nga awayon kag tapnaon ang pandemic. Kay tikon lang taon tabalaho ang report, ang report yung record-breaking, gini mong pagsaka sang kaso sang COVID sa sunod-sunod nga adlaw, sang Domingo, 2,434. Pagka-Lunes, 2,999. Di kahapon, 1,540. Pensaron muna, after 24 hours, hulat naman ta karon. Amo na sang bagong nga kaso mong ginhatag ko kainin, di ba? 1,540 ang new cases. Pila ng total 47,873 nan amo na siya. Tingila na ang ila gani nga pagtanaw tung base sa ila nga pagtuon ang hambal ni David Salinya. Our current trajectory is quite high since we went under general community quarantine. Siling niya, it looks like we will reach at least 65,000 at the end of July. Hindi man, hindi man, Lord luoy ka man, ang kaluoy sang Ginoo, ara gid sa aton as always. Ang pag-aksyon, ara sa aton. Diba? Ang iya kaluoy, ara gid. Pero ang pag-aksyon, ara sa aton. Gani kita magapadayon sa paghimo sang nagakaangay kag nagakadapat para sa aton. Diba? Himuon tagid ina. Aton magtakumaan nga lalantunon balatawi na from Apo Hiking Society. Panalangin. Panalangin ko sa habang buhay. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo.
Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita. Hiking Society para man sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Siyempre, kay siyempre man sa iton dira mga late tuners, no? Late tuners na ton nga mga listeners dira sa ilang mga tag sa radio. Mayong hapon sa inyo kag mga nagupod man sa iton sa Facebook Live sa mga late man. Mayong hapon gid kag salamat sa pag-upod ninyo sa This Is My Life karon iya nga hapon. Pwede ninyo ma-heart like ang atong sini-programa kag ma-share ninyo ang ari lang sa Bacolod sa gihapon. Pwede maka-share si Tita Wilma sang ano gani Tita We? Maka-share sang atong sa ni Action Radio face mask. Diba? Okay, go lang kita Tita Wilma. Ay, lewin na 47 ti Action Radio Philippine Standard Time ka Inder Girlie may atong Salazar siyang winner ko mo. Mayong hapon da sa imo, thank you again, na? Kay Inday Dorel, kay Inday Dorel, thank you again, na? Pero relax lang ha, kay si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo,
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon lang anay dira, Tita Wilma. Kay Paul Jan Gala Alba. Mayong hapon sa imo, Paul Jan. Salamat, kid. Hello, Tita We. Mayong hapon. Okay. Salamat kid sa pag-upod kay Tita Wilma karon iya nga hapon. Kag syempre kay Fidel Togle Ortega, good PM watching from Silay. Mami Diana Consolacion, ada man nag-upod sa aton sa sini nga hapon. Upod man kay Daddy Boy, salamat gid sa inyo. Kag kay Joshua Vincent sa Molde, tawe mayong hapon, tamyaw lang ko kay Mama Kiting nga permi ginagapamati. Salamat gid. Ta Wilma pakigwit kay Lina McCall, kay Lenny Beverly McCall, Bilena Aquino, kay Juana
Candolita, eksakto na. Romeo Candolita, kag Keith Luel Pabalan. Sang Crossing Sibukaw San Enrique, kag sa Tanan nga staff sang Action Radio Power to your show to Wilma. God bless Keith Luel Pabalan. Thank you, Keith. Salamat gid sa inyo. Rica Eramis Rivera, salamat gid. Salamat kuno sa badge. Wow. Kay Renchi Talido Redo. Miss taman ka, girl. No? Long time no hear. But anyway, thank you so much. Ara naman ikaw nga nagapod kay Tita Wilma. Kita ko man. Kay Sir Harrison Lapinig Junio, salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag kay Reggie, ara si Reggie. Kag, yes. Dera kay Nanay Pansing sa may erorek ko mandalagan. Paano ko na nagkaagi sa imo man? Kay Bao, nag-ayo man na siya. Na? Basta may naka-reserve kay di kay Tita We. Ayan nga gani nay, nga face mask sa Action Radio. Siyempre, dirang mansa kay Nay Evelyn Aplaska, no? Dira sa Kamingawan, Kabangkalan, Pamilya Aplaska. Salamat gid. Pero siyempre ito na Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, Tita We. No, di ba? Ang produkto nga may US FDA seal of approval inang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Nami gining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa may mga lung infection. Pareho, let's say, kung may tuberculosis ikaw at sa mga may TB. Ginatupok na isang alpha mangosteen, beta mangosteen, kag garcinon B. Nga ara sa aton sini Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang kagaw nga mong ginahalinan sang tuberculosis o kung TB. Hapos lang na gamiton mga anak mo. Hapos lang na gamiton, isa lang katiba gamiton mo, adlaw-adlaw, sige-sige nga paggamit. No, sa tasa mo, ibutang mo ang isa katibag, butangan mo ininit nga tubig, huluman mo siya na for 3 to 5 minutes antes mo imnon. Makaya mo ng init, ha? Kag after sina, pwede mo pagid siya mahuluman iya sa dugang pagid nga init sa tubig, tub 1 liter ni siya sang hot water, magamit ang isa katibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kibot silingunin, hindi lang niya ikaw isa makabenepisyo. Sang maayong nga epekto sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa aton sinilawas. Kung di nakataro, balakad kung feeling mo, wala ka resistensya, at tandaan lang, mabakal na ito ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Diraman sa mga butika sa inyo tag sa kalugar, dali sa amon sa siyudad sang Bacolod, adaman sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, sa tanan nga Sincere Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. At ito ari na kita sa bahin nga sa diin, magabasa kita sang aton sinisulat, halin sa aton messenger, naging padala sang isa ka OFW, pero taga-Guimaras siya. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang aton mensahe halin sa messenger, nagapatawag ni siya sa ngalan Micaela. Pero antes man, okay, love Alimon Besa sa Low Manina, ba ihada, kamusta lang, halong man ka mo. Kay Miss Jornally Leaper, dira mayong hapon man, salamat man. Okay, ang mensahe ni Inday Micaela, nagasiling.
Kumusta ikaw, Tita Wilma? Maayong adlaw lang sa tanan nga nagapamati sa programa This is My Life. Kabay pa nga mabasahan mo ang akon sulat. Nagsulat ako sa inyo, hindi para magpangayo sang imo advice, kundi ma-share ang akon kasaysayan. Nga hoping makahatag lason. Ilabi na sa mga kabataan nga matig-a ang ulo. Amo gining gamit siya nga matig-a ang ulo. Kag wala nagasunod sa ila ginikanan. Tita Wilma, tawgalang ako kay Micaela, 32 years old. Wala sang bana, pero may 3 kabata sa 3 kalalaki nga nakarelasyon ko. Subo lang. Ha? Pasalamat ko nga mabulong ang akon ka-homesick sa akon mga bata samtang ari ako sa Middle East. Tita kabudlay sang akon sitwasyon. Akon man ginaako nga ako may kakulangan man. Tagagimaras gid ako, Tita Wilma. Apang tungod sang sitwasyon, nagdesisyon ako nga magpangita sang trabaho. Diri ako nakatupa. Tita Wilma, suguran ko, halin sa pagkabata, ginadoptar ako sang akon mga ginakilala nga ginikanan, kagin pa-eskwela. Pero, sang makagraduate ako sa high school, nangin bulak-bulera ako, kag ang inubayad sa tuition nga ginahatag sa akon, ginagasto ko sa akon barkada. Tita Wilma, sa kada bata ko, abi mo, ginaatipan pa sila. Kag ako, o hindi ka, sa kada bata ko, ginaatipan ako sa mga ginakilala ko nga ginikanan, pati na ang akon bata. Bisan, akig sila sa akon tungod sang pagka pasaway ko. Sang ulihi siguro, Tita Wilma, daw na binagbinag ko ang nagakatabo. Nagpensar ako kag nagdesisyon nga magpangita sang trabaho. Daw wala gid sang maayo para sa akon, tungod high school graduate lang ang natapos ko. Sang ulihi, nag-decide ako nga mag-obra sa Middle East. Pero tungod wala ako sang tinapusan, wala ako sang nakitaan nga maayo nga obra. Ari ako dari bilang isa ka OFW. Sang mag-umpisa ang COVID pandemic, mas pagid nga nagbudlay ang sitwasyon ko. Abi mo nagahilibion ako, Tita Wilma. Pero wala ako sang mahimo. Naluoy man ako sa akon mga bata. Pero pasalamat ako sa akon ginakilala nga mga ginikanan. Hindi ako makabalik dira sa Pilipinas tungod sang akon sitwasyon. Abi mo ang ginahimo ko
Napilitan ako nga magbaton sang labada sa mga pareho kuman nga mga OFW nga may obra pa. Sa kaluoy ni Lord, Tita Wilma, pati pagkaon ginatagaan pa ko nila. Subo man ang kabuhi ko, kaginahinulsulan ko ini. Pero wala nagig ko choice, kundi batunon ang tanan. Promise ko sa kaugalingon ko, kung makapauli ako, bag-uhon ko gid ang kabuhi ko, tita. Hindi ko gid mabasol ang nagsagod sa akon. Pero nagapasalamat ako tungod ang ila pagpalangga ara gihapon. Kabay nga ang akon istorya kag kasaysayan sa kabuhi, makuhaan man leksyon sang iban nga kabataan nga nagapamati sa programa This Is My Life. Diri lang kutob, Tita Wilma, salamat gid sa pagbasa. Micaela. Sa imo, Micaela, salamat kag maayong aga, no? Dara sa inyo, gin message ko ni siya kaina, nga siling ko basahon ko ang imo nga sulat karon. So, salamat gid. Abi mo gabasa lang ko sa last part do mahibi. Ako yung mahibi. Man, katawi, man relax bala. Hindi akay nga ma-picture out mo wala ang sitwasyon, no? Nga sa diin mapasalamat ka. Nga sa tanan nga iya nga kahamungayan nga ginhatag sa iya sang nag-adoptar sa iya. Ginpa-eskwela sang maayo na pagkatapos ginbaliwala barkada ang ginatupag, na? Tuway ka choice, kaya giway ka tinapusan, di ka kapili sa trabaho nga gusto mo trabahoon. Kundi, tungod kay, sang iya nga, tungod sang iya sini mga bisyo, nakaangkon siya 3 kakabataan. Sa gihapon, wala siya ginpabayan sa nag-adoptar sa iya. Ginatipan siya. Pati ang kabataan niya, wala ginpabayan. Ano pa ina nga suwerte? Wala pa gid. Hindi, masakit man na Micaela pamatian, pero wala pa gid ka maumpawan na, no? Sa diin nakamuklat ka, kag nakabatsyag ka, sang kamatuoran sa imo kabuhi, nga kinanglan magbag-o ka, sang ara ka na sa iban nga lugar. Kaya nga wala nang ginikanan mo, nga ginakilala mo. Wala sila nga bisan magpadungol ka, magpawala ka, handa sa pagsapnay sa imo kag buligan ka. So, ada ka sa sitwasyon nga kung hindi ka magbakas, nga kung hindi mo pagbuligan ng kaugalingon mo, hindi ka mabuhi. Ang pinakanami nga nabatyagan ginaton is na-realize mo ang tanan. Imo na-realisar ang pagpalangga sang nagkilala sa imo nga bata, na imo na realisar ang imo mga sala nga ginhimo, nga tani kung wala ka nag-amo sina, di ba? Hay adong sorry git. Nami ang life mo, di ba? So, suno sa imo, ginakabig mo na gid ina nga leksyon sa kabuhi mo. Kagkabay makahatag man leksyon sa iban nga kabataan nga nag-aupod sa aton sa sining nga hapon. Ginapangamuyo ko gid ina sa tudtuon nga mabuksan ang paminsaron sa mga kabataan matandog ang ilang mga balatyaghon. Kundo ano ka importante sang edukasyon nga gusto ihatag sa ginikanan sa ila, pero ginabaliwala. Tungod nga ang ila pensar kag balatyagon puno sang tanan nila nga gusto nga himuon. Di ba? Tutod, mga anak, hindi man niya kamutanan, hindi lang ka mo maakig kay Tita Wilma, hindi lang ka mo ma-hurt, no? Mga kabataan.
Kay hindi man niya kamutanan. May ara gid nga mga kabataan, nga mga pasaway, nga mga salawayon, nga mga tigaulo kung si Inday Micaela pa. Pero may ara gid nga mga kabataan nga kabalo magpatsyag sang sitwasyon sang ila ginikanan. Nga kabalo magbatya nga maghatag importansya sang kabudlay pagpangabulay kag paninguha sang ila ginikanan. Gani Micaela kabay paano makahatag in eleksyon, makapabugtaw man sa aton mga kabataan. Husto na ina nga pasaway. Kung may kahigayunan pa kamo nga maka-eskwela, mag-eskwela kamo para sa inyo maayo ina nga buwas damlag. Di ba? Hindi mag-ela? Ha? Nanamian, gid ko day kabay patani. Kung magpuli ka, makita ka ni Tita Wilma. Pasalamat ka nga sa natabo sa imo nga nakaangkon ka 3 ka kabataan, lain-lain nga may ara iya. Ang ginakilala mo nga ginikanan man kung iba na kung ginikanan mo gid nga tuod himuon ayan nila ina sa imo may ara nga huo may ara man nga wala Tita Wilma di ba pero tanan tao lamang kita di ba tao kita nga makahimo sang sala nga sa ulihi aton mabatyagan ang tanan kag kita man magahinulsol basta maghinulsol na tagani may pagbag-o ha tandaan lang naton everything changes, di ba? Ang tanan may pagbago. Ang importante lamang nga narealisar mo kag nakahatag leksyon ina, kag nangin leksyon man sa imo. Ha? So inang leksyon nga nakuha mo gamiton mo nga inspirasyon, pundasyon sa imo kabuhi, sa pagbago sa imo kabuhi. Kung makabalik ka, pangabuhi ka upod sa imo kabataan. Upod sa ginakilala mo nga ginikanan. Ha? Dalayawon ang imo mga ginakilala nga mga ginikanan Inday Micaela kay nga wala nilagin pabayan ng imo mga kabataan nga wala ikaw diri gani nagakadapat lang nga balusan mo ang ila kaayo sa imo ilabi na ang ila kaayo para sa imo mga kabataan ha? So salamat sa liwat sa pag-share mo sang imo sini istorya kag kabay kaluyan ka sang mahal nga Dios kag makapauli makapangabuhi diri upod sa imo mga anak ha Inday Micaela kabay pa nga dugangan mo pagid ang imo pagpakabakod dugangan mo pagid ang imo nga pagpangamuyo para hindi ka pabayan sang mahal nga Dios okay yes Tita Wilma gusto na nanay para sa imo ang ini nga ang bahanon. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Yaman at katanyagan sa akin ay wala. Kakisigan ko ay bunga ng isang sumpa. Ang aking inay ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may nagagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong pagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nahahagan tuwina doon lang. Kundi dahil sa barkada ay tapos ko na ang pag-aaral na nagbibigay ng halaga sa
amiga doon online. Muna mga kabataan nga wala nagatutom sa ila pagtuon, syempre hinulsol gin man sa ulihi kung ila na ma-experience ng kabudlay, no? May mga rason, magluwas iya sa mga may rason kung nga wala sila padayon sa ila pagtuon, pero may mga kabataan nga katahom sa mga oportunidad nga nagabot sa ila kabuhi apang ila ginapatumbayaan. Pero hindi pa ulihi ang tanan. Tandaan nyo lang, mientras tanto may kabuhi kita kag may mahaklo kita nga hangin halin sa kalibutan, may paglaom pa kita, di ba? Okay, di ba Ma'am Elizabeth Malagkagamala? Salamat gid sa imo. Maayong hapon Tita Wilma, watching in Canlaon City, Tirol, Dizon Jean Marie. Good day to all. Hi, letter sender. Salamat gid sa imo experience siya nga gin-share. Ang masiling ko lang, nga kung nadasma ka man, bangon lang correct. Kag padayon, kay sa imo failure, dira nagasugod ang success. Learn from it. Trust in God. Micaela, if ready ka na magmingle, ari lang ko. Oh, thank you so much, Raj. Salamat, Gid. Tita Gahibi, ko katanaw sa imo kay na-miss ko akon. Yes, Tirol, okay lang na siya amo gina mo. Yeah. Tita Wilma, mangkot lang ko tayo. Ni kung paano magpadala akon kasaysayan, kay gusto ko man tayo ni ipadala ang akon inagiyan sa kabuhi. Madamo gin nga salamat. Beng, Miss Bebing, pa-check ko pwede gin. Ara ka na sa messenger, di ba? Nakita mo na yung account ni Tita Wilma. Pwede ka i-search mo lang ang akong ni Ari Kagali sa FB Live Action Radio Bacolod. Search mo lang ang personal account ni Tito Wilma. Wilma Antupina Sugaton. I-send mo lang, kung may send message, na dira mo siya i-send kay sa messenger ko ina mabasahan. Ha? Okay? Pwede mo man mahinago ang imong ngalan kang ang imong lugar para maproteksyonan ko man ikaw. Diba? Good afternoon, Tito Wilma. Watching lang during break time here in Malaysia. Why Miliero? Thank you, Ken. MJ Nakayama, maayo gid nga hapon, Tita Wilma, ka-relate gid ako sa story. Pero ang importante, handa lang nga magbangon. Correct ka gid ya, girl. Diba? Grace Foss, good morning, Tita Wilma, tanan nga sa The City of Smiles. Salamat gid sa programa mo, mga advices, nagatulo man luha ko ba. Good summer. Thanks, regards. God bless. Okay. Salamat man sa imo, dear. Listening and watching diri sa bago, Sol Ping. Salamat sa imo. Ay nga mga anak mo. Okay lang na siya, Tita Wilma. Happy birthday. Yes, halin kay Leo Talaban. Happy birthday kay former Mayor Alberto Bordig Aguilar Nicor today, July 8. Kag-advance happy birthday July 9 to our beloved and one of the most outstanding mayor in the Philippines, Honorable Romaila G. Nicor. Yes, manggalimutan. Yes, Mayor Maymay, good afternoon. Advance happy birthday from Leo M. Talaban and family and the people of La Castillana. Thank you. Former Mayor Alberto Bordig Aguilar Nicor, happy birthday. At was kay Mayor Maymay. But anyway, advance happy birthday man sa inyo. Amelili Oligo tawe, liog lang tami yung happy birthday to former PG11 or 2, PG2, Oscar Hinson, halin kay Meleli Oligo. Ayan na pilayo tawe. Good noon sa imo. Tani, mapasunata mo ang those were the days, my friend. Okay ba si buwas try naton? Ba, hindi ko malipat. Ha? Okay, alas 2:20 na Action Radio Philippine Standard Time nga tol sa ni oras. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno 25 Action Radio Philippine Standard Time.
Oy, ang ato na nga Celebrity Kojic Soap para sa pampagwapa, pampakinis, pampaputi, kapapamahamis, palumok sa inyo sa skin. Celebrity Kojic Soap ang atong dire sa bat. Siyempre, tungod ini ang may kojic acid nga, amo lamang accepted worldwide effective siya. Gani kon problema mo pampaputi sa imo panit, pampahamis, mga pinalian sa inyo punggod, kag ini mga pikas-pikas, itom-itom na sa inyo siko, tuhod, sa bukong-bukong sang tiil nyo kung magpungkok, amo balik cross ang inyo sinilegs kundi sa inyo mga buko-buko or ang inyo man underarm kung hindi pa kamo satisfied sa kaputi sang inyo siniilo, gamiti sang Celebrity Kojic Soap. Sa mga nagaedad na nga feeling mo daw nagasag ng imo sa skin, gamiti Celebrity Kojic Soap kay ginapahugot niya ang imo sa skin para maging looking young ikaw. Pwede na babakal sa mga butika ng mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar, diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Available sa mga butika diri sa tubangan sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Hospital kag diri man sa kilid ayon. Sa idalo man sa Action Radio sa Jex Marketing. Pwede mabakal ang Celebrity Kojic Soap kag Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule. Sa Jex Marketing kay Miss Eva Sangko. Kag sa Sincere Drugstore, Tito Wilma. Yes. Pwede kid. Pero gali sa ito naman mga kauturan dira sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag matahom nga bulak, ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street. Nahamtang ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede lang kamo ka-contact na sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Si Maymay kag si Tintin, arahan dagin nga mag-entertain sang inyo sining mga enquiries, sang inyo mga needs and flowers, dala iya arrangement. Yes, Tita We, ano nga itong sini nga ma-share karon nga hapon sa ila? Sa mga beshies, maupod ka man sa ila daw eh. O sa iton mga kabataan, sa mga dalaginding, sa mga dalaga, na? Oy, abi ninyo, ang paggamit, gali isang towel, no? Towel, bila tuwalya, nga gamiton ta para pamalhon ang aton buhok. Hindi, gali na siya namin. Kay nga, ga-hair fall ikaw, no? Nagakalagas ang imo sinibuhok. Kaya binagid subong, kadamo gidya sang nagapreparar na kay ti ano na subong July, August, September, lapit na lang magber, ti kinahanglan preparar ang buhok para, kabalo naman takon ano ba lang buhok para sa aton, di bala? Ang aton sa ni crowning glory. Kinahanglan maging nami, gina siya maging matahom. New look, bagay bala ang short hair, bagay bala ang long hair. So, ang iban gusto magpa-straight, ang iban gusto magpa-perm, ang iban gusto short hair, may araman nga gusto nila magpalabas ang ila buhok. Pero, ay mga anak, paano ay hanaton mapadasig ang paglaba sa aton buhok? Ada may tips si Tita Wilma, inayag gagmay patana, halin sa aton sining mga young ones, sa aton mga old, sa mga lola kag lolo. Senior citizen, hi, okay lang, na? Kinanglan before ta magtulog, di ba, dapat manghusay gid, kay nga, sa tion sang gabi, sa kagabihon, kung nagatkatulog kita, na nagatubo inang aton buhok. So, nami gid, nga before going to sleep, dapat panghusay kagid buhok. Dumduman ko na yung hambal ni Lola. Panghusay kagid antes ka magdulog. 100 or 1,000 times. Gidugay 100 times bala mo. Laban nga rin buhok was na dali sa hawak. Kamakong kabuglay, husayon. Nga, ang dapat husayon, ang atong sinibuhok antes magtulog. Kay nga, ang scalp naton, ining-anit sang ulo, tabala. Makuha niyang maximum blood supply kung nagahigda kita. Ang paghusay, exercise ina sa aton buhok. Kaya nga, nagataas ang blood circulation sa aton ulo, sa aton skin, sa ulo, sa anit naton. Nga, makakuha sang oxygen, nga mo naman ang nagabulig para nga mapadasig ang paglaba sa imo hair. Nami, pagid, tapos ng pangusay, i-massage mo na. I-massage mo 5 to 10 minutes. Hindi man yung gabi-gabi, no? 5 to 10 minutes 3 times a week ang pagmasahe sa imo buhok kag ulo. Kay
makabulig na sa pagpasakas ang blood supply sa imo sa nga anit. Blood supply, siyempre may oxygen, inakag nag-nourish sa imo hair. At tungod dira mangin madasig ang pagtubo sa imo buhok. Kinanglan, ang imo buhok, amo niyo, ikis-kis na. Ikis-kis mong imo mga kuko na sa imo sinikamot. Na imo ni na 5 to 10 minutes every day. Pero ang imo sineya nga scalp, tandaan nyo gid, konektado na gali sa aton nail beds. Ining nail beds, tabalay ng mga kukutang mga ari ay huna sa idalom sa aton fingernail, sa dalom sa aton kuko. Kay naga pa-active ina, kay naga-encourage sang blood flow naton. Kung amo nang aton pag-massage, kuumon mo lang kag i-massage ng mga kuko mo nga ina sa aton ulo. Kag syempre, mapabilin sini, mapadayon, mamaintinar ang overall health sang aton sinibuhok. Mayara, pagit, oy, nang ginasalapin nyo ba lang inyo buhok antes ka mo matulog? Naman ang ginatawag nga braided, di ba? Hukson nyo na antes ka mo magtulog. Kaya nga, kung mahukas nyo ina antes magtulog, makabuligid ina. Para nga magnami ang pagtubo sang imo hair. Malikawan ang pagkalaga sang imo hair. Tandaan mo na ha. Malikawan gid. Kung nagakatulog, ikaw hukson gid. Pero nami, man kung sa lapiron mong imubok, di ba? Kaya malikawan man ang pag-amat-amat, kasi na konpermi mo na ang himuon mo na. Kaglikawan mo gid ang higot sang imo buhok, hugot-hugot, kay dasig maguba imo hair. Kag hindi ka mo magamit sang tuwalya para pagmamalas ang inyo balabuhok. Iti masami, bisan ako gani, ginihimo ko na mo. Pero, lipod gili sa ito ni Hibalo, isa ina sa mga rason kung nga, naga-falling hair kita. Dali iya nga, magkakalagas ang aton buhok kung basa pa muna. So, mas maayo gali, pabayaan talang da siya. Kung labay mong buhok, bayilang da siya ya. Nga nagawagay. Mas maayo gali nga uyatan mong imo hair kag pugaon lang siya gamit ang imo nga mga kamot. Mula na pamagi para nga magnaming imo sinibuhok. Hindi na kinanglan nga mag-hair extension ka para maangkon mo iya ang instant long hair nga ina. Sunda lang bala. Kay nami gid ang resulta sa pagtubo sang imo hair. Amo na dasig lang buko. Sano to? Medyo kalbo-kalbo. Kag-kalbo. Okay na. Diba? Long hair na. Amo lang na. Kag pagkatapos, amuhula na. Malana na siya. Dugay-dugay. Okay. Alas 2:33 na Tita Wi ay ho. Padayon si Tita Wilma. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Sample Plus Gold! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate
na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapdas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan Kay Solping. Kay Nika sa Sir, happy birthday to Marlita Tawe, God bless. Mayong hapon man kay Aming Flores sa Nova. Kay Mary Ann Malunas Oribe. Okay, kay Nining Mupra, salamat kamusta lang dira, no? Kag happy birthday lang sa iya hinablos. Tawe, patamya lang sa hinablos ko da sa barangay bata kay Johnny Mupra. Happy birthday, God bless. Kay Richard Hams Nim. Okay, not kag syempre nga man Dr. Pinoy Squalene Capsule ay the only oxygen capsule iya nga nagatagdugang supply sa oxygen sa aton lawas para aton ma-meet ang oxygen level requirement nga kinahanglanon sini
adlaw-adlaw. Pinaka the best nga immune system booster. Nami gid pagbugtaw sa aga, Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilayon. Palaman ko tanon mo sa iton produkto, kag sa imo ginabatya, garing iton Dr. Pinoy hotline, 441-1299, kag nahamtang man ni Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, sa Art District sa may Lopos, Mandalagan. Mawakali na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Yes, available sa tanan nga Sincere Drugstore, tanan man nga Negros Grace Pharmacy, tanan nga the Generics Pharmacy. Yes, Tita Wilma. Jose Mungcal Turilla, mayong hapon man kag kay Tirol Dizon Chin Marie. Gatamyaw ko lang tatawi akong ugangan kay Nanay Iling on and off air na siya sa Action Radio on Anon Geda. Watching in Canlaon City kag kay Pari Coleo Talaban. Okay, Fortaleza kag Westnia family kag Mendoza family. Salamat gid from Mary and Fortaleza. Okay, aton horoscope. Bantay ninyo inyo tag sa zodiac sign. Unahon neton syempre mga nag-celebrate sang ila sini mga birthday today. Happy birthday. Yes sila mga Cancer. Man ang mga Cancer na tawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Cancer imo horoscope nagasiling kung ano man ang mga challenge nga nagakatabo sa imo karon nga adlaw. Mapagsika iya mo subong adlaw, di ba? Kag yes, kaya mo ya nga tungdan ina. Kag masarangan mo nga sulbaron ina. Kay positibo ang dalagan sang pensar mo, kag good vibes gidiya ang imo mga ginapanghambal. Amo nang hambal sang imo nga horoscope. Halong ka lang hambal sang imo horoscope. Halong ka sa pagtabuk sa dalan, Cancer. Mga maswerte mo nga mga numero 9, Justice 21 kag 31, may 41 pa. Your lucky color is beige. Sa mga Leo naman, Hulyo 23 tubtob, Agosto 22. Sa mga Leo, manginlubos ang kalinong sang imo pamensaron tungod man sang imo pagpangamuyo. Kag subong nga adlaw ma-attract mo man ang solusyon sa imo problema tungod man sang imo pagpanawag sa mahal nga Dios. So, may isa ka opportunity nga mag-aabot sa imo. Kinanglan mangin alerto ka lang, Leo. Mga maswerte mo nga numero 3, 7, 21, 41, kag 42. Lucky color, lilac. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo na tawag Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Kulang pa ang imo pag-explore. Gani, wala pa natalupangdan ang beauty mo. Pero sa isa kapag tinipon-tipon, makilala mo ang imo lifetime partner. Virgo. Sa mga singles lang ng mga Virgo, ha? Kung maghirisugot, amo na bala siling nila, buro hindi Kung yes, mag-agree, posible, isa ka relasyon para sa inyo. 8-15, 17-27, kag 44, mga maswerte mga numero, Apricot is your lucky color. Sa mga Libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Ang imo mga ginahimo karon nga adlaw Libra, ara iya sa husto na balance. Matuman man ang kabugusan nga imo ginaplano. Plano mo ha? Abi mo bala subong ang adlaw? Do ka nami sa imo pamatyagan inatungod sa love. Gugma. Gani kung pwede pa lang, permi ka lang anay sa balay. Kung wala ikaw sang himuon nga importante man lang sagwa, kay ti halong-halong man mo. Di ba, Libra? Yes, 3, 15, 20, 35, kag 41, mga maswerte mga numero, Carnation Pink is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob, Nobyembre 22, kinanglan magbantay ka, Scorpio, kaya nga ang mga nagakontra sa imo, baw dumaanugid yan nga, baw dudugmukon ka ganito. Pero pakabakod ka lang, kinanglan alerto ka lang sa tanan mong himuon. Para wala sila sa makomento sa imo nga hindi naman. Mga maswerte mo nga numero 5, Justin 9, 27, 32, kag 45, your lucky color,
bronze. Kag sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Yes, Sagittarian, ang manggad mo ya subong, adlaw, among imo ikaayong lawas. Importante gid para sa imo ang pagpangamuyo. Padayon na ina, para sa imo man stress management. Kagabi mo, isa mo kakilala, kakilala ha, ay isa mo kakilala ang maghahatag sa imo sign, excitement karon nga adlaw. 8, 10, 17, 25, 33, kag 44 mga masuwati mga numero, cyan blue is your lucky color. Una pa lang natawi nga bahin sa mga zodiac sign para man sa iton horoscope karon nga adlaw. Gani relax, balik si Tita Wilma pagkatapos ang commercial break. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayong Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Alas 2:51, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Sa inyo ginapangita dira nga epektibo nga food supplement ang atong Glizanthon Plus Gold, no? Kung ikaw nagaproblema ka tungod na mahigkong imo sinidugo, basta mahigkong dugo, tataas ka lang, may taas cholesterol, di ba? Taas uric acid, tanan nga involved sa dugo, mangin magtaas tungod, why na malimpyuhan. Pinakamay kag pinaka-epektibo dira ang atong sa Glizanthon Plus Gold. Kay ini ang mas pangagin pabaskog kag resulta nangin epektibo pagyat. Tungod sang dugang extracted nga amarguso, mangustin, balunggay, ahos kag spirulina. Ina mabakal man sa mga suki ninyo nga mga butika. Yes, Xanthon Plus Gold mabakal sa 14 pesos kag 50 sentimos gid lamang. Relax tapuson tanay ang nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Ari na kita Capricorn. Sa mga Capricorn nga nataw Disyembre 22 tugto Enero 19. Mayara kaya Capricorn nga kaugalingon nga talent. Ang imo naman creative expression. Amo ina maka-attract yasang maayo nga kabuhi. Kag kung hindi ka dalok, nag-share ka sa imo isig ka pareho, labi kapagid nga mag-aayuhan. Mga maswati mo nga numero 10, 19, 25, 31, kag 43, ivory white is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, mga nataw Enero 20, tugtog Pebrero 18. Tanan nga mga paghangkat sa kabuhi, daog iya ni Aquarius mo, amo na yung hambal sa imo horoscope pa, mas kapagid nga mga bakod kun mausisa mo na ang mga ginhalinan sinatanan. Kagtagaan mo man sa nagakaigo nga tensyon ang imo pamilya, Aquarius, abi mo miss ka na nila. Mga maswati mo nga mga numero 8, 13, 19, 25, kag 39. Your lucky color is sun yellow. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19 tugtog Marso 20. Basko gid yang imong espiritu, no? Nga among imo mangin gabay para nga ma-attract mo ang swerte karon nga adlaw. Opdan mo pagid sang kapisan, pagpaninguha para maangkon mo gid ang imo balang ginahandom sa kabuhi. Pero maghalong ka man, Pisces. 8, 15, 17, 27, kag 41 mga maswati mga numero. Red rose is your lucky color. Kag sa mga Aries naman, yes, Marso 21, tugtog Abril 19, abi Aries, baguhang work plan mo. Baguha ina. Kag arigluha ang mga priorities in life mo. Diskubrihan man ang mga importante nga mga detalye na tungod sa proyekto nga ina. Abi, kinahanglan, bantay ka man maayo sa nagakatabo sa palibot mo. Be observant, Aries. 3, 13, 15, 29, 27, ang imo sini mga maswati nga numero. Sky blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus na tao, Abril 20, tugtog Mayo 20, abi mo bala Taurian, subong mahibaluan nga ang imo isa ka upod sa imo ginatrabahuan, may ginatagutagong espesyal nga balatsagon sa imo. Tungod sa iya emotional expression nga ginapakita, pagpangimon ba? Ay ka may plano, kaman nga magnegosyo, Taurian, umpisahin, kung may kapital tawi no? Kinanglan mangin honest kaman, para mangin mayong dalagan sang negosyo. Paswati mo nga numero 12, 17, 19, 29, kag 37. Lucky color, orange. Kag sa katapusan neto ni Zodiac sign Gemini, Mayo 21, Tubdo Bunyo 21.
Practice ka stress management paagi sa pagpangamuyo, Gemini. Ang pagpamensar sang maayo, mga maayo. Parehong level sa pagpamensar sa problema. Kag syempre, kung kita makapangamuyo, kag kung kita makameditate, nagatawhay, nagamag-an ang atong balatsagon, himuay na, Gemini, hambal sa imo horoscope. 13, 21, 29, 37, kag 44, mga maswati mga numero. Apple green is your lucky color. Nabatian na ito na nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para iya karon nga adlaw. Yes, kay Manang Mercy, kay Manang Perla, dirama yung hapon. Manang Mercy, oh, come on. Ha? Pagsik na kayang-kaya na iya. Manang Mercy, no, diba? Yes. Kag syempre dito sa Barangay Villamonte, kay Dr. Rosemar Reyes, kag kay May, dito sa parlor, kay Diday, salamat gid sa inyo. Maayong hapon man. Pero don't worry, Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga pahibalo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdalon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtuglag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subuman ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulit sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo,
Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Madamo gid nga salamat sa mga nagupod sa pagpangamuyo sa orasyon perata bato sa COVID-19. Yes, Sir Idilaos, thank you so much. Tanen Fe Companiel. Salamat kid. Na kay Nanay Isabel dara sa Cane Town, Victoria. Salamat man. Kay Sir Armando Cabiles, birthday mo gali, sir. Yes. Happy birthday and happy 35th wedding anniversary. God bless man sa imo, sir, na? Pasalamat siya sa tanan nga nag-greet sa iya. Maria Luz Grijaldo Makunat, madamo gid nga salamat man. Diba, Tito We? Okay, pasensya na wala neton sini malabutan sa sini iya nga hapon, pero antes man si Tito Wilma magpaalam. Ang ato na Bible verse for today, halin sa Matthew chapter 5 verse 3, it says, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven." I can't say goodbye. Madamugin nga salamat sa inyo, tenan. Pasensya sa wala malabutan. Pero was up na gihapon kita. Ha? Stand by sa matawag mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,